Kalabanan sa karon nga mga resort sa guwa sa Bacolod ang hindi pabukas sa publiko bangod sa pagdamo sa kaso sa COVID-19. Ganit sa mga luyag magpaliwa-liwa, mabudlay magpangita sa lugar kundiin pwede makarelax kag maka-enjoy ang pamilya. Nakahibalo ka mo bala, gadri lang sa Barangay Mansilingan sa Bacolod, sarang nyo marentahan ang isa ka private resort nga kamo lang sang imo nga pamilya ang nagaokupar. Wala walk-ins, exclusively para lang sa inyo, para man sa inyong safety kag para malikawan nga malatnan sang COVID-19. Kung gikan ka sa simbahan Katoliko sa Mansilingan, diretso ka lang pakadto sa Paglaom Village. Pagkalapaw mo sa Guanzon Castle, liko ka patuo pakadto sa Guanzon Coliseum. Mga 200 meters away lang sa bangga, makita nyo na ang gate sang Nazareth Activity Hub. May malapad nga parking, well-maintained ang lugar. Una nga masugata sa imo ang ilang nga basketball court. Pagsulod mo diri, imo makita ang ilang nga kiddie pool. Yes, you heard me right. Kidney pool kag hindi kiddie pool. Pero pang kids man ang kidney pool. So pwede lang tawgon kiddie pool. Palihingin ay. Kung lang tawon sa ibabaw, daw kidney gid man ang shape sang sini nga pool. Sa 2,700 pesos exclusively para na sa inyong ining nga pool. Ang rate namon is 2,700 kaso good for 4 hours na siya. 2,700? Yes. 4 hours? Yes, 2,700 Oo. for 4 hours na siya. Free na din yung swimming man dito. May cottage man ba? May cottage man. May duwa to ka cottage sir. Included na nasa 2,700. In 4 hours? Yes sir. May mga conference room man nga pwede marentahan sa mga gagmay nga grupo. May pavilion kag may garden nga nangin venue sa mga intimate weddings, open air kag mabugnaw. Gani ginapili ini nga lugar para sa garden wedding. Yes, mostly sir, ang ginalaot gidi nila sa amon is ang garden amon. Kay tungod ang isa nakarason ang mga weddings. Nagagmay nga mga crowd, no? Yes. Oh, Gagang open space gid ang ginapapangita gid subong simpo sir. Okay. Di, kung wala lang gid siguro subong nagsaka ang kaso, damo gid ga wedding. Every week miyari kami di. Isa natabuan gani last time gani everyday ara gid. Kung trip nyo mag-staycation, may mga kwarto man sila. 5 ka mga bed sa isa ka room for only 4,500 pesos. Gawyara ka lang sa hotel. May tagduha pa ka mga toilet kag shower room sa kada kwarto. May playground para sa kabataan, para man may kalingawan sila. May tree house, para feel sang kids ang outdoor experience. Kag may matahom kag mabugnaw nga big pool. Ang namin na di sa iya kay ikaw mismo kapili sa mga tao gusto mo doon diri. At least nang ikaw feeling mo secured ka. Siyempre kami may pandemic pa, kagisaka ang cases ng COVID. Ikaw yung makapili sa mga bisita mo gusto dalon diri family mo or imo nga mga friends. At least safe ka mo wala sa ibang nga tao ma-mix sa inyo ya. Exclusively para lang sa inyong inyong lugar. May amo kasi ni kadako nga pool, kag may dalago nga mga cottages sa palibot. Exclusively kamo lang ang makagamit sa sulod sang 8 ka oras for only 6,000 pesos.
may manabaw nga parte para sa small kids. Kag para naman sa mga teenagers o kung sa mga matured na, pwede makahigda-higda kag chillax. Samtang nagatusmaw sa matugnaw nga tubig ang imo nga lawas. Hindi ka praning kay kamulang sa imo kabataan ang tawo diri. Gani ang mga kabataan, non-stop man ang kalingawan. Kalabanan kuno sa mga nagarenta diri kung may birthday, anniversary, kag iban pa nga mga okasyon sa pamilya. No? Yes sir, kaya yung sana may nila nga exclusive nila kay for safety sa family nila. At the Oo. same time, wala ka na may alubilo nga iban sir mo. Oo. Mapagusto ka na daw yung giyo, hindi ka na iblama ilang mag-iyo sir. Unlike Oo. sa iban nga lugar nga open sa public, nga Oo. pwede maka-walk-in. Sa amon wala sir, wala kami ga-allowed walk-in. Ang best part, pwede makadalas ang kaugalingon nga food and drinks. Pwede makasugba-sugba para kumpleto ang family outing experience nyo. Bangod malapit lang sa syudad, pwede ka makagwa ag makabakal kung ano ang nalipatan. Kung trip mo mag-sound trip, pwede makadalas ang kaugalingon nga DJ para summer ang vibes. Kung gabi naman, relaxing ang mood sa poolside, pangpakalma sa ginakapoy mo na nga lawas. Hindi kinahanglan magbiyahe sang layo para makarelax ag maka-enjoy. Sa mismo nga ugsaran lang sang Bacolod, may mga lugar nga pwede rentahan kag kamulang ang guest kasubong sang Nazareth. Nga mapalayo ka pa kag mapakapoy sa biyahe kung pwede mo lang mag-enjoy kag mag-relax diri. Sa kada trip, hindi malipat, mag-mask, mag-face shield, mag-physical distancing kag maghugas sang kamot. Kuluyag nyo maging updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang Digicast Negros Facebook page kag YouTube channel. Lulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Sobado kag ini ang Tripping ni Ruming!